Ang matuod nga reliyon o kon pagtuluhan, wala na sang iban nga ginasaligan, nga amo ang ila bakalan kag ang ila foundation sang ila pagalagad, kundi halin sa balaan nga kasulatan, nga amo ang Biblia. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kung pagbusi si pagtuon sang aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang aton Iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masunson nga host. Kag sa siningat sa aton leksyon numero 5 sa ining ikaduha nga trimestre, ako nalipay nga ako upod wala sang iban si Pastor Elden S. Toledo, ang aton nga Vice President for Student Administration, kag isa man sang aton mga manunudlo sa School of Theology, labi na gid sa mga subjects nga pastoral counseling and psychology. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man sa imo, Pastor. Yes, Pastor, ari na kita sa leksyon numero 5 ang para sa may Abril 25 tubtob Mayo 1, by the Scripture alone o con sola Scriptura. Kapang Pastor, sa hindi pa naton kita magpangamuyo kag aton basahon ang aton sadsaran nga teksto, ako na anay tamyawon ini ang aton nga mga kauturan, ang aton labi na gid ang aton mga force behind this ministry, ang aton mga sponsors. Wala sang iban si Dr. and Mrs. JC Aragon Jr., si Joel and Rose Bantigi, Myrna Castillo, ang mga Pihidero siblings, Ciela, Jena, and Alex, ang mga siblings Similiano, Dendo, and Dari, Dr. and Pastor Cleto Rifendor, Jet and Susan Carod, Marlene Trino Castellanes. Aton man ginapasalamatan si Ma'am T.C. Penuela dira sa Amerika, si Mr. and Mrs. Hansel Villar dira sa sa may California, USA. Salamat gid sa inyong mga contribution. Akon man ginapahibalo kag ara kita gihapon sa Radyo Bandera, Sweet FM, aton ginawaragwag ini ang aton nga pagtuon alas 9 tubtob alas 9:40, kag aton ginapasalamatan si Doc Ramil Oy, si Sir Eljan Castaño, si Sir Jen Paul Generoso. Mga utod, ara man kita sa Radyo Hope Radio Southern Mindanao dira sa General Santos City. Gani aton man ginapasalamatan si Pastor Shane De La Cruz nga mo ang moving force behind sa sining pag-hook up sa aton nga pagleksyon sa Hiligaynon o kon sa Inilonggo. Gani aton ginatamyaw ang aton mga kauturan dira sa South Cotabato, sa North Cotabato, Sarangani Province, Sultan Kudarat, sa Maguindanao ukon sa mga Davao provinces nga may ara nga mga Ilonggo nga nagatuon kag nagapadayon sa pagsunod sa aton leksyon. Aton man ginatamyo ang aton mga administrators dira sa West Visayan Conference, si Pastor Kerry Estrevilla, Pastor Caleb Makirang, and Sir Sherwin Johnson, kag ang aton mga kauturan dira sa Iloilo, sa Antique, sa Capi, sa Aklan, sa may Guimaras, kag diri man sa Negros Occidental, kag dira sa Negros Oriental. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo. Ang aton man mga administrators diri sa Central Philippine Adventist College nga ginapanguluan ni Doc Jolie Rizardo, Miriam Rizardo, Sir Steve Dilarama, Pastor Elden Toledo, and Ma'am Marjorie Gabat. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. Yes,
Ari na kita, Pastor, sa may Leksyon 5 by the Scripture alone, Sola Scriptura. Apang sa hindi pa, akon pangabayon si Pastor Toledo sa pagduko sa atong mga ulo sa pagpangamuyo. Ginoo, ginakilala ka namon ang imong pagkadungganon tungod kay ikaw naghatag sa amon sang kabuhi, kag ikaw ang kabangdanan sang amon nga pagtuhaw sa sini nga kalibutan. Maga tuon kami Ginoo sa imong mga pulong sa sini nga aga sa adlaw nga balaan. Dako ang amon kalipay Ginoo. Nga amon naman karon busi sion ang ining mga pulong nimo sadsaran sa amon pagtuo kag amon pagsalig dira sa imo. Busa Ginoo amo ginaagdagid sa sinigid nga tion ang imo hamili nga presensya nga mag-upod sa amon ni Pastor Tomado samtang kami Ginoo magasipad-sipad sa sining mga pulong nga magdulong sa amon sa pagkahamtong namon sa pagkabuhi Kristohanon. Kag ini nga pagtulon-an Ginoo makatabang man sang pagtubo sa imong bugay sa makatawhan nga mag-aambit sini paagi sa Facebook page ng CPAC kag sa tanan nga followers sini Ginoo nga programa, ikaw magabendisyon sa ila upod sang balaang espiritu nga magahatag sa amon Ginoo sing kaalam sa hangop sa sini mga pulong nimo nga sadsaran sa amon pagtuo. Salamat gid sa imong Dios no nga papakig-upod sa amon sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Salamat, Pastor, sa imong pangamuyo. Kag kanami sa imong gingamit nga pulong sipad-sipad. Yeah. And that's correct. Aton ni sipad-siparon ang aton nga leksyon sa sini nga semana. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa Hebrehanon 4 versikulo 12 nga nagasiling sa hiligaynon, kay ang pulong sa Dios buhi kagamhanan, matalom pa sa bisan ano nga espada, nga duwasing sulab, nga nagalapos tubtob sa nautlan sang kalag kag espiritu, sang mga luta-lutahan sang kag-utok, kag nagahantop sa mga huna-huna kag mga tinutuyo sang tagipusoon. Ang Dios magapakamayo sini aton leksyon, aton nga teksto sa Hebrehanon 4 versikulo 12. Pastor, yes, sola scriptura. Ini nga word kowen ini sang mga halin sa may Latin nga pinulungan. Nga amo ini ang nag-una nga gamit sini ang mga reformers. Si Jerome, si John Huss, labi na gid si Martin Luther, the Bible and the Bible alone. Ano, Pastor, ang imo mahatag sini nga mga si una nga pasilugda about sola scriptura? Sa kalibutan mga kauturan, Pastor, sa Kristohanon nga kalibutan, aton makitaan nga may ara nga mga sources of authority nga sadsaran sila pagtuo ka pagtulunan. Okay. Kung magkadto kita makauturan sa Catholic theology, ang ilang sadsaran sang ilang nga pagtulunan is the scripture, ang balaan kasulatan, kag ang tradisyon apang kung pamangkuton mo sila diin ang mas mabugat, and ang Catholic Church maga-prefer sila sang otoridad sang tradisyon sang sa otoridad sa Biblia. Pero sa mga Protestant world, kung aton pamangkuton, they are the driving force ng ilang so sadsaran sa ilang nga pagtulon. Amo lang gid ang Biblia kag amoy ni ang driving force ng Reformation. Labi na gid nga gin pasanyog ini nga konsepto nga ang Biblia kag ang Biblia lamang ni Martin Luther amo ni ang nagdulong sa iya sa paglansang dito sang 95 niya ka mga thesis dito sa isa ka simbahan sa Germany. Yep. Salamat, Pastor. Yeah. And that's correct. So ang punto dira, ang ideya dira nga ini ang word nga sola scriptura, the Bible and the Bible alone, masiling naton historically daw gin sugdan gid during the time of Martin Luther kang nagsunod pang iban nga mga reformers. Apang, Pastor, ato natunaan sa ligad nga mga sinimana nga ining sola scriptura is not only a teaching of the reformers, apang makita ini even pa didto sa panahon ni Moses. The Bible and the Bible alone, and then sa panahon sa mga prophets, sa panahon sa mga kings, kag ang mga iban pang nga mga writers, much more sa panahon sa New Testament. And even
during the time of John the Revelator nga amo ang katapusan nga nagsulat sa Biblia. Nga ang ilang sentro gid is nothing more except the scripture. Yeah. Ang ligad nga si manatunan nga si Jesus ga-quote sa mga Old Testament referring it to the scriptures o kon the Bible nga amo ang available during that time. Yes, Pastor, may ara pagid kay dugang. Yeah, aton makit-an dira mga kauturan nga even gani after sa katapos pa sa kay John the Revelator pastor, the Yep. forefathers, the church Yes, forefathers. and that's correct. Oh, nagapadayon gihapon sa ila sang pagtuong ang sadsaran sa pagtuluhan amo lang gid ang Biblia. Pero sa aton paglantaw diri mga kauturan nga lain ang perception ni Martin Luther sang sola scriptura nga ginhambal niya, but sometimes naga-quote man siya sang mga tradisyon. Pero ina nga tradisyon mga kauturan na base man sa balaan nga kasulatan. Yep. So amo nang aton dapat naton hangpon mga kauturan nga si Martin Luther do nag-emphasize siya sang sola scriptura, pero still ang foundation, ang creed sang forefathers nga based sa Biblia iya sa gihapon gina-quote ina. Iya ginagapon nga na-quote. And then bisan pa Pastor no nagligad na tun-an naton nga bisan si Martin Luther sa aton mga natunan, sa aton mga classroom, sa aton mga natudlo, sa aton mga estudyante, nga even though Martin Luther is referring to the Bible and the Bible alone, but there are some portions sang Biblia nga even Martin Luther cannot really expound. Yeah. Labi na gid ang revelation during the time hindi pa man sa ila gin-open in sang leksyon naton sa Daniel. Gin-close ina, ginsugo si Daniel nga isaraduhan anay ina nga libro until mag-abot ang panahon sang katapusan kag amo na during the time nga ari na subong sa aton the book of Revelation, the book of Daniel and Revelation is totally open for us to study. But during the time of Martin Luther, daw hindi pa ginaamo ang sentro sa ilang pagtuon. Yeah. It is just about grace, it is Yeah. about the love of God and God's forgiveness of sin and God's salvation through Jesus alone. Yes, Pastor. Yeah, inang idea pastor sang sola scriptura nga prinsipyo sang mga reformador. Ini gin popularize gin ni Martin Luther sa iya pagdebatay kay John X sang 1519. Kag ina nga idea gihapon amo man na ang iya gin panindugan sang dito sa Diet of Worms sa isa worm Yes. ball sang April 18, 1521 sang ginpatawag siya sang mga kaparian Yes. kag mga obispo. Sila gihapon no Christian believer can be forced to believe an article of faith beyond the Holy Scripture. Amo gini ang iya ginapahamtang, emphasize kag nagsiling siya dito sa Diet of Worms. Unless I am convinced by the testimony of the Scripture or by any clear reason, for I do not trust either in the Pope or in the Council alone, since it is well known that they have often erred and contradicted themselves. I am bound by the Scripture I have quoted, and my conscience is captive to the Word of God. I cannot and I will not retract anything, since it is neither safe nor right to go against conscience. I cannot do otherwise. Here I stand. May God help me. Amen. Amen. So amo ni ang ginhambal gid ni Martin Luther sang iya nga sadsaran sila nga wala na sang autoridad pa kung ano ang ginahambal sang iglesia nga contradict sa ginhambal sang Biblia, ina interpretation is wrong. Is wrong. Yeah, is Hindi wrong. nato no bato. Hindi siya mabato. Yes. Salamat Pastor sinang imo nga gin-quote halin sa kay Martin Luther. Sa mga wala pa nakahibalo kayo kung sino si Martin Luther, mga kauturan. Si Martin Luther isa ka pare, okay? Kag later on nagwa siya sa pagkapare amo na nga nagsugod, nagprotesta siya. That's why nagsugod ang word nga protestant. And then through him damo sang nagsunod sa iya. That's why until now we have Protestants. Okay, nga mga denominasyon. And then kita nga mga Adventista, we belong to this group mga Protestante because the mother church is the Roman Catholic Church sa Christianity. Yes, Pastor, hindi nato niya we cannot speak for the Catholic nga nga nagapati sila sa tradisyon kag sa Biblia kay ti ginamiskla nila ini. Yeah. So hindi kita makahambal para sa ila. But nevertheless, ang aton leksyon nagahatag nga
kita nga mga Adventista, and we are happy nga ang aton norm, ang aton standard sa aton doktrina is just the Bible and the Bible alone. Yeah. Yep. Kag mayara kita 28 ka mga fundamental beliefs kang bisan aton ini balis karon, aton ini patindugon, pahigdaon, pakayon, pakulbon, mga kauturan, hindi kita mahadlo kung sino man ang mag-question sa aton, diin man kita magdebate, because our 28 fundamental doctrines are really founded in the Bible, and then ligon ina kayo mga kauturan. Basta Biblia lang ang paghahambalan. Unless kung maiban pa nga mga standard outside Biblia, ti wala na kita mahimo sila. Yes, Pastor Toledo. Yeah, amo ni akon i-re-emphasize mga kauturan nga magsiling kita sola scriptura. Buot singanon nga ang Biblia is the unquestionable religious authority when it comes to faith and doctrine. Amo lang gina mga kauturan nga waay na kita sa iban pa nga ginatuuhan ang aton fundamental beliefs 28 wala na masadsad tungod sa produkto sang kaalam sang tawo Filosofiya o sang tao. filosofiya sang tao apang mga kauturan nasadsad gina siya lamang sa pulong sang Ginoo. Yep. Okay. Another point, Pastor, nga sa imo ginhambal kay nang if there is some questionable text. Okay, pero ako, Pastor, daw hindi ko niya comfortable sang word nga questionable text. Ang ako lang sinadaya nga hindi mahangpan maayo ang teksto. No, but there is no questionable text in the Bible. Okay. Nga hindi lang naton mapatag mayo ang iyang buot silingon sina nga teksto. Nga kon may ara manggid may mga teksto nga medyo malisod, mabudlay, hangpon, ang aton dapat nga buhaton nga magkadto kita sa isa naman ka teksto sa pag-explicar. Hindi kay magkadto kita sa iban nga mga resources kag amo ang mag-explicar sina nga teksto. Yes, Pastor, may mga punto ka. Yeah, kung magtuon kita sa Biblia mga kauturan, say for example, may isa ka tinaga ngayon naton mahangpan. Oo. Ang advice na mga kauturan is lantawon naton ang ina nga tinaga sa kada libro o kon sa kada section sang Biblia from sagikan sa Old Testament pakadto sa New Testament kung ano ang ginahambal sina kag dira naton mabalaan kung ano ang katuyan paagi sa iyang nga context. Yep. It's one way isa ka pamaagi mga kauturan nga aton matukiban ang ina nga kahulugan sa sina nga teksto agod nga masanagan kita kag aton mahangpan ang mensahe sa isang particular nga teksto nga naghatag sa aton sang kalibog, Pastor. Yes, and that's correct, Pastor. Kag may mga magamit kita, Pastor, nga makabulig sa aton sa pag patag sang mga medyo malisod-lisod, mabulubudlay nga mga teksto sa Biblia, pero sang lexicon, Yeah. okay, sang dictionaries, Bible concordance, kag mga commentaries. But these are just commentaries. Mga huna-huna na sang mga writers. Oh, makuha na to na ideya, but natin sila nga amo na gina ang aton nga dipindihan to explain sining mga hindi pagin maatag kayo nga mga teksto nga aton masugata kung kaisa. Yes, kadto kita, Pastor, sa unity of the Scripture. Okay. Ang aton teksto diri sa Monday is 2 Timothy 3:16 nga all Scripture is God-breathed. Pastor, ano na siyang word nga God-breathed? Ang ginhawas ng Ginoo. Buot sing ano sina Pastor nga ang Biblia hindi siya produkto kung resulta sang tawhanon nga kaalam. Kundi ang Ginoo naghikot sang mga tawo, Yeah. gintagaan niya sang mensahe, Okay. kag paagi sa ilang nga paghangop sang mensahe sang Ginoo, ginsulat niya ina ang mensahe nga ginhatag sa ila sang Ginoo. So no sila understanding kag sa the way sila nga sa literary structure nila. So aton ra makit-an nga gintagaan sila sang mensahe ila nga ginsulat but sing anon nga they are not authors but they are just writers. So ang author sang Biblia amo gid ang Dios. Ang Diyos. So dira natipigan ang pagkaputli sang mensahe sang Ginoo for that matter. Yes, kanami sina Pastor nga punto nimo. Ang si kadua nga Timoteo 3:16 nga hindi nato ni makuha gid sa Ilonggo nga translation. We will be studying later on about translation. Pero
Sa English, mga kauturan, ginatawag siya, all scripture, sa aton pa ang Biblia, ginhawa God breath, ginhawa sa Ginoo. Kanami isang explikasyon ni Pastor Toledo, nga may ara kita nga mga madamo nga mga writers, 40 to 44, never more, ka mga Bible writers, para kay Moses, sa kay Joshua, kay Esther, kay Pedro, kay Pablo, kay Juan, so forth and on, na ini sa latanan, mga utod, hindi amo ang author sa Biblia, as what Pastor Toledo have explained. But they are just writers of the Bible, nga ang mensahe halin sa Ginoo. Yes. Kung aton man dalon ko kamo balik dito sa pagtuga kay Adan, ginumol-umol sang Ginoo si Adan halin sa yabok, kag ginhuyupan sa iya ginhawa. Ina nga ginhawa, mga kauturan, amo ang naghatag kabuhi sa kay Adan. Nag-influence ang iya nga utok. Yes, satun pa, inang utok ni Adan dira kag ang ibilog nga lawas halin sa Ginoo. Na ang amo man ni ang ginasiling nga all scripture is God breath. In other words, halin sa Ginoo ang ginhawa. May ara kita, pastor, nga mga Ilonggo nga mga lango-lango nga istorya about daw naglain na ginhawa mo subong aho. Saton pa ang ginaminsin daw naglain ng huna-una mo subong. Lain naman imong mentalidad subong. And this is it. Nga ang Biblia ginhawas ng Ginoo, nga ang mensahe halin sa Ginoo ginsulat lang sining mga sobra 40 ka mga writer sa sulod sang 2,000 ka mga tuig. Yet there is unity with it. Nga aman, because only one source, and that is God. Yeah, sakto ina bla, pastor, kay kung ako pasulaton mo ko sang subject nga about love. Different ka perspective ang akong pagsulat sila, maski imo. Pero aton makita nga there is coherency. Yes. And there is unity. Congruent. Ang ila kag naga-focus lang gid sa isa ka tawo. Yeah. Halin sa Old Testament pakadto sa New Testament, because may isa lang gid ka ultimate author sang Biblia, hinigugma nga mga author. Yeah. Kag isa ka subject, pastor. Yeah, isa ka and subject. that is God. That is Jesus. Nga eventually ginahambal ina siya sa Old Testament as Jehovah, so forth and on, and then fulfillment ara sa New Testament. So in other words, pastor, yeah, makita naton nga ang Old Testament may ara siya ginatawag nga forward look, Yeah. while the New Testament has the backward look. Yes. So ano ang ginhambal sang Old Testament, ginfulfill sang New Testament, ang ginprophesy sa mga propeta sa Old Testament. Kanami sana, pastor, and that's correct, ma'am. Why there is unity in the Bible? Because there is only one topic nga amo ang ginahambalan sining mga writers from the Old Testament to the New Testament. Damo siguro nga mga pasikot-sikot, but yet they are directing to one topic, and that is the love of God. Yeah, the love of God. Okay. Kadto kita, pastor, the clarity of the scriptures. Ano yung, pastor, ang imo di mapasigda sining aton Tuesday, and eventually we will go to Wednesday. Aton makit andra makuturan sa Matthew 21 verse 42, si Jesus nagsiling sa ila, wala bala ninyo nabasahan ang Biblia, okay? Nga ining bato nga sadsaran, amo ang inyo man nga ginisikway. So, dira makita naton mga kauturan nga ang Biblia gali, tama siya kaathag nga nagapakita siya sang iya nga otoridad. I'm very sorry, pastor, pero gusto ko lang taon ini balaalan taon nakon nga aspeto ining ecclesiastical magisterium. Okay, yes. Pastor. Ining ecclesiastical magisterium sa pagkadto namon makuturan sa Vatican. Yeah. Ang Sa guide Roma. sa Roma, ginkadto kami sang guide. Sila kung magpungko na dira si Pope, ano ang ihambal niya? That is authority. Authority. May isa lang gina siya ka panahon nga with all the bishops with him, magpungko na siya with all the bishops, ano ang i-declare niya? That is the doctrine of the church. Of the church. Mas Pag wala sa mga questions. Wala sa mga questions kag na- hindi nakabigon nga sala. Hindi Everything is right. Kuan gina siya, infallible na siya. Yeah, infallible. Yeah, mga pastoral letter, kung pwede pa nimo na siya ma-neglect. But once the Pope, magpungko siya, kagyara siya nga magisterium, that's final. Yes. Pero aton rin makitaan hinigugma nga utod nga ang aton nga sadsaran sang aton nga pagtuluhan, hindi ano ang ginhambal sang pastor. Yes. Hindi ang ginhambal ni Ted Wilson. O kung sa aton nga biblical scholars.
very clear sa Biblia ka kung ano ang ginhambal sa Biblia, that's the final authority. Yeah. And then ang isa pa gid pastor nga ako ni dugang nga hindi ni naghalin sa isa lang ka tawo. Exactly. Yes. And then ang understanding kay may concept sila yang nga it's only ang Papa has the understanding sang Biblia nga kung anong ihambal niya halin sa iya paghangop sa Biblia is the doctrine of everybody of the church. Whereas ang aton nga pagpati mga kauturan nga isa lang gid ang infallible Yeah. and that is God. Yeah. Nga author sang aton nga Biblia. And then this is open to everybody. Yeah. No, everybody can understand it. That's why we called it priesthood of all believers. Nga ang tanan makahangop, ang tanan abri, ang tanan pari, ang tanan papa sa tanan nga mga tumulo. And that's the idea of priesthood of all believers. It is not only confined to one or two person, but everybody is open. Yeah. Sa pagtuon sa Biblia, bata gamay, matambok maniwang, balo binayaan. Okay, can read the Bible and understand the Bible. So ironyos gali na pastor ang pagsiling it's only for the priest kag sa Yeah, mga pastor, pastor. ang Biblia. Kay kun amo sina but singa nun nga ang Ginoo ginhatag lang aya mensahe for selected few. Yes. But again mga hinigog mga utod ang Biblia kun aton tun-an ini siya mahangpan gid naton. Kay this is God's love letter. Yep. This is God's love letter for all And of then, us. ang intention sa Biblia, Pastor, is not only for leaders. Kay may ara nga mga reliyon, nga ang ila lang mga pastor, ang ila lang mga ministro, ang allowed sa pagbasa. They are even discouraging members to read the Bible. Oo. But salamat kita mga kauturan nga, ang aton Biblia, gapanghatag bagani kita nga libre nga Biblia because we want everybody to read the Bible because the Bible can be understood by everybody. May ano man ka, may title ka, doctorate ka, master ka, o kon grade 1, section 11 lang ka, basta kabalo ka mga Biblia, the Bible can be understood by everybody. And another point, Pastor, nga ang Biblia tama ka simple. Why there are people who cannot understand the Bible? Because number one, they don't want to understand. Exactly. Hindi sila gusto nga maghangop. And then, amo na ang silang kabudlay sa Biblia kay hindi mahangpan. Because at the first time, hindi nadaan sila, gasurrender na sila, hindi ko na magbasa, kay hindi ko naghangop. But, mga kauturan, kung aton lang i-open ang aton pangunaw na, kag aton basahon pinagi sa balaan nga espiritu, one day, mangin maalam kita sa kamaturan. And that's true, Pastor. Yep. Kay kung ang aton pangunahuna nga inisya budlay nga hangpon, so pagbasa pa lang naton da sang unfamiliar nga mga tinaga Yeah, dira. oo. Mas kabudlay na sini hangpon. But again, ini sulat sang Ginoo with all simplicity iya ginapahayag ang iya nga mensahe nga dapat naton mahibaluan mga kautoran. Yeah. Gamay nga punto, Pastor, sa Wednesday naton, Scripture interprets Scripture. Amo tong akong ginambal kay na. Nga kung may ara nga mga punto, hindi kita magkadto sa iban nga mga sources, sa iban nga mga opinion sa mga tao. Amo na, Pastor, nga kadamo sang mga reliyon subong. It is because each one of us may ara preconceived idea before we read the Bible. Do may ara na bulangan ang ato na lang ang kalabanan ginahimo sang tao ano ni ang suporta sini sang ako ni nga Panginoon naman. Yeah, Okay. yeah. Okay, mangirid ako may suporta ni sa Biblia, basaon kong Biblia para magsuportar sang akon nga concept nga amo ni sang akong ginahimo. Oo, na ang imo nga buhaton, ang imo na lang pangitaan mo teksto nga magsuportar. Nga pangirida gani si Solomon, ako pa hindi. So, that's it. But that is not the correct way of interpreting the Bible. Yes, mga kautan. Pastor, ari kita sa kay Ellen White. Why nakita panahon. Yeah. Ano ya ang rule ni Ellen White? Kay kadamo sa mga iban nga reliyon nga akusar sa atong Adventista. Tungod sa inyo nga Ellen White, amo na nga sabadista kamo nga simba kamo Sabado. So portanong way kamo gakaon sang baboy. Amo ni vegetarian kamo. Why, Pastor? Ano ni siya ang rule ni Ellen White? Well, kung aton lang tawon, si Ellen White why sa nag-consider siya nga writing as superior than the Bible.
In fact, naghambal siya gani makuturan nga ang iyang sinulatan is just lesser light that would lead us to the greater light. What does it mean? Ang tumong o kung ang function sa writing ni Ellen White, Pastor, is just for admonition. Okay. But for final instruction sa kaluwasan, sa paghigugma sa kaginisos, ara dira iya sa Biblia. So iya ang iya ginhambal nga kon kita lang tani nagamaotitid lang gid sa pagbasa sa Biblia, no need na sa iyang writings. Why na? Oh, and that's correct. Galing ka, ang problema lang kay may ara bala nga extremes, Pastor, Yeah. nga gingamit ang writings ni Ellen White as superior Than the Bible. than the Bible nga Yeah. pagwali gani daw ay na pag-quote sa Biblia puros na kay Ellen Ellen White, White. Ellen White, Yeah. Ellen White, which is wrong. Which is wrong. Which is wrong. Kay maisa ka experience si Pastor Roy nga gin-share sa akon sa ila Yeah. dito nga seminar, Pastor, sa Ellen White. Siling niya maisa ka pastor nga manugwali na, di ba? Hour of worship, nag-abot si Ellen White. Pag siling niya nga, ay, ari si Ellen White, so ihatag ko sa imo, Sister White, nga ikaw magwali. Ginpamangkot siya ni Sister White. Ginstadihan mo bala ang Biblia? Niya, oo. Niya, I have no reason nga kuwaon ko sa imong privilege. Kaya nag-study ka. So, ina nga pastor, ginuwali na kag pamati si Ellen White. Kag sila nga, you are doing the best way of interpreting the Bible. Kaya ang imo, gingamit ang Biblia, not quoting sa akon nga sinulat. Yes, and that's correct. Pastor, gatudlo man ko sa homiletics. Okay, ang homiletics is art of and science of preparing and preaching and making, preparing and delivering sermons. Akon pastor gina-emphasize sila nga let's pray biblically. Yeah. In other words, ang aton nga iwali halin sa Biblia. Hindi ta magamit permis ang writings ni Mrs. White. Ngaway pa ganita kabasa sang Biblia, ang writings na ni Mrs. White, ang mga writings na sang iban nga mga that is not biblical preaching. Yeah. Yes. Ang biblical preaching is ang teksto ta halin sa Biblia. Gamiton ta lang na ang iban niya, including Mrs. White, to support Yeah. sang aton nga teksto nga gin-emphasize. Yes, pastor, may ara nga mga subong mga naguluwa ng mga Adventista na himo Yahweh. Oo, nahimo vegetarian. Yeah. Kag nagatudlo nga hindi maluwas kung hindi ka magmensionar sa ngalan ng Yahweh. Kag hindi ka vegetarian. Sa akon, pastor, it is not wrong. Nga ngalanan mo ang matuod nga ngalan sa Ginoo nga Yahweh. Kag hindi sala nga mag-vegetarian ta. Pero kung himuon ta ni siya nga alagyan para sa kaluwasan, wala gatudlo ang Biblia. Exactly. Kag si Mrs. White, waay gasuporta sila. He is trying to emphasize nga let's just go vegetarian. Labi na subong sa COVID, labi na subong sa mga virus, nga magmayo ang aton nga lawas, may mga antibodies kita, kag ang aton nga immune system manami. Of course, kung mag-vegetarian kita. But that is not the way for salvation. Exactly. Yes, Pastor. Yeah. That is the ideal. Let's discuss a little bit sa vegetarian, Pastor. Nami ginaya mag-vegetarian. Ayaw practicing vegetarian. Yeah. Pero ang problema lang sa iban nga emphasize nila, ginatagaan nila sang deeper significant ang ining pagka-vegetarian. They are vegetarian sa ila nga baba, pero ang ila nga panguna-una carnivorous ang Pastor. And which is totally wrong. Kay Yep. ang pagpalibak, ang pagmulay sa tuya nagkakaon sang isda, nagkakaon sang karne, amo ay naginalibak nila, which is not exactly nga ginatudlo sa Biblia kag ni Ellen White. Kag ang isa pagid, Pastor, sakto na. Ang isa pagid, ang pag-judge bala. Yeah. Nga ikaw hindi ka mo maluwas. O kamo hindi maluwas kay way kamo gahambal Yahweh. O hindi ka mo maluwas kay hindi ka mo vegetarian. And that's the judgment. Yeah. And that's wrong. Yeah, we might be vegetarian in practice, but our judgment is not vegetarian. Yes, Pastor, balik kita liwat kay Mrs. White. Si Mrs. White ang iya nga ginhambal nga ang tanan nga doktrina mga utod 28 fundamental doctrines ng Seventh-day Adventist, wala kadira sa mabasa nga writings ni Mrs. White to support the 28 fundamental doctrines. Exactly. Yes, kag siling ni Mrs. White, ang akon amulang niya ang bulan. Ang bulan wala na iya ko galingon nga light. Nagakuha lang ang light ang bulan sa iyang kahayag halin sa adlaw nga daw espiyo ga reflect lang.
So the writings of Miss White has no light at all, pero ang iya ginkuha nga lights halin man sa balaan nga kasulatan to expound. Pastor, why nakita time? Last word nimo, Pastor. Well, hinigog mga utod siling ni Isaias sa Isaias 8:29, 8:20, to the law and to the testimony, Yep. if they speak not according to these words, there is no light in them. Kung ang tao nagaklaim siya nga Kristohanon, apang ang iyang ginapanghambal, ang iyang ginawali, ang iyang ginatudlo, wala mapasad sa balaan kasulatan, butig ina ang iyang ginatudlo. Amen, Pastor. Okay. Mga utod kanami isang ginambal ni isang gin-share ni Pastor Tulido. Mga utod ang aton pagid amo dapat naton dumdumon. Ang aton source, ang aton ginhalinan sang aton nga pagtuo kag sa aton nga ihibalo sa pag-alagad sa Ginoo kabay pa nga hindi kita ma-contaminate sang iban pang nga mga writings, hindi kita ma-influensya sang iban nga mga sinulatan. Let's just base our doctrine, let us just base our understanding on the Bible and the Bible alone. Kay kun maghatag pa kita sa iban, ang kaaway si Satanas mag-influensya sa aton. That's why amo na nga kadamo sa mga nagaguluwa, kadamo sang iban nga mga reliyon, because ang ilap approach sa Biblia, ang ilang pangunaw na influensya na sang iban nga mga sinulatan guwas guwa sa kamaturan nga halin sa Biblia. Aton iduko mga kauturan ng aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigin nga tiyon, salamat Ginoo nga imo kami ni Pastor Toledo gingamit sa sinigin nga tiyon. Ginoo kami nagapati nga wala ginamon siguro masaysay ang tanan, apang nagapati kami nga ang mga major nga mga punto nga dapat namon tun-an sa sini nga semana amo na palinton kag igo ini nga makadulong sa amon mga kauturan sa pag-alagad nga matutom sa pagsalig sa Biblia nga amo ang only source sang amon doktrina kag sang amon nga ihibalo sa pag-alagad kag pagbaton sa imo bilang amon personal nga manluluwas sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Thank you, Pastor.